Gamit ang 11 ka mga helicopter, ginatinghuaan subong sang otoridad nga makita ang missing nga skier. Matapos 5 ka mga upod sini ang nasapuan nga patay malapit sa Matterhorn Mountain sa Switzerland. Ang mga skier ang ginapahayag nga nagikan sa Valley Canton kag nadula sa Zermatt Arola Pass sa Ted Blancs Mountain. 5 sa mga ini ang miyembro sang isa ka pamilya. Wala ginpahayag kung ano ang gintunaan sa kamatayon sa mga skier apang suno sa otoridad. Tuman kabudlay sang kondisyon sa lugar kag may nagluntad nga avalanche, snowstorm kag tuman katugnaw ang panahon. Ang mga skier ang nagapangidaron sang 21 tubtob 58 anyos apang wala gintumod sang otoridad kundiin sa mga ini ang napatay. Padayon pa nga ginaimbestigaran sang otoridad ang pagtibusok sang isa ka twin-engine nga eroplano malapit sa Hot Springs sa Virginia, USA nga nagresulta sa kamatayon sang 5 ka tawo. Ang crash ay nagluntad malapit sa Ingalls Field Airport base sa statement nga ginpagawa sang Federal Aviation Administration. Ginausi sa pasagaron sang National Transportation Safety Board kag FAA ang flight path sang eroplano kag ang identity sa mga biktima.